Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kekat Channel 11. Kag sarang naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yan ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mayor Albi Benitez nagsiling nga wala sang pruweba ang mga legasyon batok siya ni Congressman Teves nga may utang siya dere. Diesel, magasaka sa 4 pesos kada litro sa buwas nga adlaw. 11 ka mga commercial establishments malapit sa eskwelahan, ginisuwan sa notice of violation. Mga minor de edad nga nagainom sa makahulubog nga ilimnon, naabtan sa ilimnan. Cebu, manginho sa palarong pambansa 2024. Kag sa good vibes, saging gikan sa barangay Aral sa Lacolota City, gina-export sa Japan. Pinaktanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, bukas nga ginabaton sa probinsya ang pag-award sa Department of Education sa Cebu City sa pag-host ng Palarong Pambansa 2024. Mismo sa closing ceremony sa Palarong Pambansa 2023, gin-announce ni DepEd Secretary kag Vice President Sara Duterte na ang Cebu City ang mag-host. Suno kay Provincial Administrator Efrando Diaz, kung anuman ang nangin desisyon sa pamunuan, iniyang para sa kaayuhan sa Palarong Pambansa. Isa man sa ginpamangkot sang tion sang bidding para sa Palarong Pambansa 2024 ang peace and order situation sa probinsya. Bagay nga suno kay Diaz, mismo ang pamunuan sa militar kag PNP ang nagpasalig nga wala sang problema. Wala man nangin madinalagon, magapadayon suno kay Diaz ang pagpaayos ng Panaad Park and Stadium. Nalakip ini sa mga tinutuyo sa probinsya nga mangin primary training area para sa mga atleta sa Negros Occidental. Ginapaabot man ang pagtuga sang Athletes Village. We put our best foot forward, offering them the best that the Negrosanons can offer through venues, also other support nga mga offers na like transportation, food, destinations, trips and other things, no. But we cannot question the wisdom behind choosing Cebu City over province of Negros Occidental, and I think Governor Bong already mentioned that there is no time to feel sorry. We just have to wait for our turn, no, and do our best, no. Later on, the administration will give also Negros Occidental its opportunity, its turn to host the Palarong Pambansa. Sa number 9, may 67 ka participants sa nakalista para sa Investors Forum sang bulk water project sang probinsya. Ang Investors Forum ang paghahiwaton sa Huwebes, Agosto 10 sa Ayala Capital Central. Sunod kay Provincial Administrator Efrando Diaz, 21 sa 67 participants ang magatambong in person kag 46 naman ang online. Lakip sa mga makapagigbahin ang mga tiglawasang financial institution, water supply developer o cooperator, construction firms, water districts, non-government organizations, investors, sponsors kag consulting firms. Sa mga listahan, mayara sang 12 tanan ka mga water supply developer kag operator ang magapakigbahin. Sunod pa kay Diaz, una nga magapresent ang probinsya tuhoy sa bulk water project. Sunod sini ang open forum nga magatalakay sa mga ihaboy nga pamangkot sa mga participants. Pagkatapos ng Investors Forum, ginapaabot ang pag-finalize sa mga legal documents kag ang publication sini sa PhilJeps para naman sa pagpatuman sang bidding. We are looking forward, no, to a very well-represented sector sa water, kag sa finance naman, no, kung sino naman financing daw na makadto mo. So, yeah, we hope that as soon as possible, we can start with the bidding also of our bulk water project. But ang open forum, ang natigaan tadako nga time, no? Because as usual, ang aton nga mga terms of reference isulat na ipadala, and then ang details of the project i-discuss shortly during the program, and then the open forum will follow.
Sa number 8, Barangay 16 sa Bacolod ang may duha ka mga punong barangay matapos magbalik sa pwesto ang nasuspend nga punong barangay nga si Joseph De Los Santos. Hindi lang si OIC punong barangay Stella de la Peña ang yara sa barangay hall sa barangay 16 kaina. Nag-report man balik sa pwesto si suspended punong barangay Joseph De Los Santos agud magtrabaho. Suno kay De Los Santos, hindi niya luyag nga liwat makabaton sang reklamo matapos ang 60-day preventive suspension batok sa iya. Amo nga nag-report siya samtang wala pa mabaton ang mando nga iya ginapaabot magagikan kay Mayor Albi Benitez. Siyang liwat ginpamatbatan sang sangguniang panlungsod sang duga nga 6-month suspension bangod sang kaso administratibo mayangot sa 5 ka consecutive unauthorized absences sa sesyon sang Barangay Council. Suno kay Councilor Al Victor Espino, ang pamuno sang Committee on Laws and Ordinance and Good Government, ang pag-suspend kay De Los Santos ang nag-agi sa due process santo sa pagsulundan sa Department of the Interior and Local Government. Gani dapat manaog na sa pwesto ang suspended punong barangay. Mag-file naman sa motion for reconsideration si De Los Santos kag counter charges angot sa iya ginakabig pagpeke sa mga dokumento para lang mapahalin siya sa pwesto. So what we are asking para sa information sa tanan is a signed preventive order by the mayor himself, signed by him. Hindi kami kinanglan, ako mismo manao. Technically, ikaw Japon ang punong barangay karon na official. In my belief, ano lang yung opinion? Kung anong natalana ng mga time that were set by law. So, provisions ang layis sa 7160, din-comply lang naman. So, panahon Yes, amo na yan. The DILG, as long as we complied with our internal rules and ang proper notices sa ila, they will support that move. Sa number 7, patay ang isa ka persona tugas ang pagpangbuno sa syudad sang Kabangkalan. Patay si Leonardo Himayaan, 59 anyos, bangod sang pagpangbuno sa sitio Kamandaan, Barangay Bantayan, syudad sang Kabangkalan sang Biyernes. Sunod sa PNP, ginkinala ang suspect nga mo si Reggie Kasintahan, 20 anyos. Base sa pahayag sa nakasaksi sa insidente, upod nga nagainom-inom si Himayaan kag si Kasintahan, sang hinali lang nga nagluntad ang baisay sa tunga sang duwa. Kag hinali man nga ginbuno na Kasintahan ang biktima nga naigo sa idalom sang tuo nga bahin sang tiyan. Gindala sa Kabangkalan City Hospital si Himayaan apang gideklarar nga dead on arrival. Samtang yara na sa kustudiya sang kapulisan si Kasintahan kag magapangatubang sang kaso nga homicide. Sa number 6, wala pa sang may nag-surrender sa 53 ka personnel sang Bitaw kag Poso nga nagpositibo sa drug test. Sa nagligad nga semana, nagpaandam si BCPO Director Colonel Noel Alino sa 53 ka mga personnel, 4 diri mga regular employees nga nagpositibo sa drug test nga mag-surrender na agud mapaidalom sila sa rehabilitation program. Ini sa baylo nga isa-isa sila nga arestohon pinaagi sa ipatuman nga anti-illegal drug operation. Suno kay Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo, ang Deputy for Operations ng BCPO, wala pa sa may nag-surrender sa ila, pero natalana sila nga maglunsar sang one-stop shop program para sa mga drug surrenderers nga handa magpaidalom sa rehabilitation sa Agosto 10. Nagalaom naman si Mayor Albi Benitez nga magpaidalom sa rehab, ilabi na ang mga job order workers nga nagpositibo sa drug test. Ang syudad ang natalana man nga magpatuman sang mandatory drug test sa iban pang empleyado sang tagsa ka City Department. May propose naman ni kay Sir Tabuara na one-stop shop na siguro and maybe i-process naman sa August 10. And then, at the same time, dito naman siguro ang mga other agency nga mag-bulig sa amon. For example, tapos na process ang mag-surrender, so ito over naman sa City Health Office for assessment and among other activities. Maybe sa 10 sa August 10, ikanta. I'd like to encourage also sa tanan nga ma-undergo some program to be open sa ating police
officials, no, para at least they can shed light, makahatag sila sa information, hindi nila bakal, sino naghatag sa ila, and hopefully this can lead to more arrests sa mga mga illegal drug pushers sa syudad. So that would be a big help also if they cooperate with our police in Sa number 5, katapos ang Board of Directors ng Progressive Alliance of Capital Employees o CONPACE ang nagilisugot nga magpaidalom sa voluntary drug testing. Suno kay Ruben Diamante, ang chairperson, nagpasar sang board resolution ng PACE ang Biyernes, kag 8 sa ila nga katapo ang present sa meeting ang nagilisugot nga magpaidalom sa voluntary drug testing. Ining ipatuman sini nga semana, mahimo Martes o kon Miyerkules suno kay Diamante. Ining ilang pagpakita sa ila pagsuporta sa ginatibong nga drug-free workforce sa Kapitolyo Provincial. Dugang pa ni Diamante, luyag man nila nga magserbe nga ehemplo kag pagpanginganyo sa iban nga magpaidalom sa voluntary drug test. Damlag pa, ginsiling ni Provincial Administrator ni Frando Diaz nga may mga impormasyon sila nga nabaton nga may problema angot sa illegal nga droga ang pila ka mga empleyado sa provincial government, pero ini ang subject pa sa validation. Ang tanan nga board of directors ang PACE kag ang staff ma-voluntary drug test sa tining nga week or Tuesday or Wednesday. Oo. Ago to support sa konbala sa claimant nga dapat drug free workplace. Ang suporta kita nga dapat hindi wala sang addict sa serbisyo sa gobyerno. Sa number 4, ginaalagar katapos ang NPA, patay. May mga armas naman nga nakumpiskar sa engkwentro nga nagluntad sa tunga sang militar kag NPA sa Gihulngan City. Patay ang isa ka ginaalagar katapos ang New People's Army sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang 8 ka mga katapo sang New People's Army kag 62nd Infantry Battalion sa Sitio Leong, Barangay Imelda, Gihulngan City, Negros Oriental, Sabado sang kaagahon. Nakabaton sa report ang militar gikan sa mga pumuluyo nga may presensya sa mga rebelde sa lugar kag sa ila pagresponde, nagluntad ang engkwentro nga naglawig sang 10 minutos. Nakumpiskar ang isa ka 45 caliber pistol nga may mga magazine kag mga bala, duha ka mga backpack kag personal nga mga kagamitan. Sa pursuit operation sa militar, liwat na kaengkwentro sa mga ini ang 3 ka mga rebelde sa sitio Kansimba, Barangay Quintin Remo, Moises Padilla. Kung sa diin, isa sa mga ini ang napatay, samtang isa ka caliber 38, isa ka grenada kag personal nga pagabutang ang nakumpiskar. Sa number 3, 11 ka mga commercial establishment nga malapit sa Universidad sa Dalan Lizares ang ginisyuhan sa notice of violation kag ginpauntat baligya sa makahulubog nga ilimnon. Antes pa man mabukas ang klase, katapos ang Bacolod Permits and Licensing Office nagserbe sang notice of violation sa mga ilimnan nga wala sang business permit sa Dalan Lizares sa Bacolod sa kilid lang sang isa ka university. Kaupod ang katapos ang Police Station 6 kag DSSD, ginsaway kag ginpapauli man nila ang mga customer nga menor de edad nga nakit-an nagainom sa makahulubog nga ilimnon. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., 11 tanan ka mga baligyaan nga wala sang business permit ang naisyuhan sang notice of violation. Ginpauntat man nila baligya sa makahulubog nga ilimnon. Ang pag-inspeksyon sa mga ilimnan nga malapit sa bulutuan ang ginpatuman sang otoridad bangod man sang reklamo sa mga ginikanan batok sa mga nagabaligya sang makahulubog nga ilimnon sa mga menor de edad nga kabataan. We will talk with the city licensing kung ano ang mangin sanction sa mga stall owners. At the same time, kung sa mga minor de edad naman yung makita natin sa nagainom, rescue na ang aton nga patigayonon, nag-endorse na sila sa WCPD para ma-endorse man sa ilang mga ginikanan. Ang muna naman ang sa ULOR pa lang. So we will be inspecting sa other areas, sa mga schools, mga other schools. May nadakpan nga minor, attorney. Actually, ang ari na reklamo based sa isugin mo kay Mayor na nag-post siya sa naiyabata to na home to sa isang ilimnan. Sa number 2,
4 pesos ang isaka sa bilis ang diesel buwas. Masobra na sa napulo ka pesos ang ginsaka sa presyo sa diesel sa sulod lang sang isa ka bulan. Base sa announcement sang oil company subong nga adlaw, sa buwas may saka na naman liwat nga 4 pesos sa kada litro sa diesel, 50 sentimos naman ang isaka sa kada litro sa gasolina, kag 2 ka pesos kag 75 sentimos sa kerosene. Ini ang ikaapat na nga sunod-sunod nga semana nga may saka sa bilis ang produkto petrolyo. Kung sumahon, sa sunod lang sang isa ka bulan kung mapatuman ng oil price hike sa buwas, masobra na sa napulo ka pesos ang ginsaka sa bilis ang diesel kag masobra 7 pesos naman sa gasolina. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mayor Albi Benitez nagsiling nga wala sang basihan ang mga alegasyon ni Congressman Arnie Teves batok sa iya. Ginsiling ni Teves nga may utang sa iya si Mayor Benitez. Ginatugyan naman sang alkalde ang mga issue sa proper forum. Yari ang report. Yung hiram mo sa akin noong December pa, sabi mo babayaran mo na 1 linggo. Ngayon, hindi mo ako binabayaran, hindi mo man lang ako tinext, hindi mo man lang ako kinumusta kung kumusta na ako. Alam mo boss, nakakaiyak. Ining mga akusasyon ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves batok sa kay Bacolod City Mayor Albi Benitez. Pero para sa alkalde, wala sa numan nga dokumento nga sarang makapamatuod nga may utang siya kay Teves nga karon ginakabig terorista sang Anti-Terrorism Council. Para man kay Benitez, tuman kaseryoso ang mga alegasyon sang kongresista batok sa iya. Handa siya nga itugyan kag sabton ini sa proper forum. This is not just an ordinary dealings that we can just answer based on what is being printed or what is being asked. No? In fact, I also called Secretary Boy Nicobulia yesterday and asked him certain parameters on how to go about it. And he mentioned that it's better that we address this in a proper forum. As of now, I've heard na may mga allegations of certain business dealings, but as of now, I have no paper or any document that specifies or even indicates any association. Sa iya nga online press conference, ginpahayag man ni Teves nga may utang sa iyang alkalde kag nagapati siya nga dapat man ilakip ang alkalde sa Bacolod sa listahan sa mga terorista. Kaupod sa iya utod nga si Anay Governor Pride Henry Teves kag iban pa. Hindi man luyag ni Benitez nga maghatag sang komento kon bala may kaangtanan sa politika ang pag-ulamid sa iya ni Teves. Nakigsugilano naman ang alkalde kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya may kaangtanan diri. But now, the circumstances are different. There are certain things that must be abided. And I'm the first person that will never break the law. Anay magkalyado sanday Benitez kag Teves nga katapo man sang Visayan Block. Ang alkalde ang nagpaabot man kay Teves nga magbalik sa pungsod agud atubangon ang mga kaso batok sa iya. Ini may kaangtanan sa kamatayon ni Anay Negros Oriental Governor Ruel Digamo kag 8 ka iban pa. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Sa Good Vibes, saging sa mga mangunguma sa Barangay Araal sa La Carlota City gina-export sa Japan. May report si Romeo Subaldo. Basta gani kinsin na sa kung katapusan sang bulan, amo sining sitwasyon sa mga mangunguma sang saging sa Barangay Araal sa La Carlota City. Ginakarga ang mga balangon nga mga saging sa karo nga ginaguyod sang Carabao pakado sa crossing Maya sa sitio Masibanga. May mga tiglawas gikan sa Alter Trade nga naga-check sang quality sang ila saging. Kutob sa mga gulang na kag may mga samad ginapain. Dapat abi export quality ang saging kag wala sang chemical. Ini ang pila sa mga requirements para maka-export sila sa Japan. Gamay pa dito na dako na. Ginakilo ini ka ginakarga sa truck kag ginaship na sang Alter Trade.
Istorya sa isa sa mga banana farmers sa Barangay Aral Agrarian Reform Beneficiary Association nga si Jomar Langota. May duha sa ka-ektarya nga duta nga ginatamnan sang saging kag kape. Dako ang nangin bulig sa iya sa nakuha nga duta pinagi sa carp. Kada harvest sang saging, naga-income siya. Amuman ang mga kaupdanan niya nga mga mangunguma. Sa Japan, pinagi sa asosasyon Alder Trade. Alder Trade ang kakuha din sa inyo, gina-export sa Japan. Export sa Japan. Amo na kagwapo di ang varieties ang inyo din nga saging dili sa nakalota. Balangon isang saging. Ano ka damo imo puno ang saging? Gamay mga akon nga punuan sa saging mga 500 lang ka puno. So sa walo ka tapos mo 8 ka bulan, mga ano ka damo man mo saging? Sige na harvest kada bulan maka-harvest ka na tag 50 man ka akon 50 ka bulig. Ang madugo lang nga parte sang ila pa nga buhian amo ang pagtransport sang saging. May minutos o kun inoras, depende sa kung diin pa nga sityo ini nagikan. Ano ka lawig? Lawig Mga pila ka oras? Mga tunga, magroy mga batubag ba? Alin sa suba? O kung kitabok man sa suba? Tabog, lapit na. Pero di niya nagalin? Sa tabok pa suba? Oo, biyak pa. Pero initanan, matagaan na sang solusyon. Pinaagi sa Office of the Provincial Agriculturist, napakaayo ang naguba nila nga tramline. May mga spare parts na lang nga ginahulat nga mag-aabot kag mangin operational na ini. Ang isa ka oras kapag transport sa mga saging, mangin 3 na lang ka minutos. Ikarga ang saging sa tramline kag itabok halin sa sitio Mansibanga pakadto sa sitio na Ilab. May suba pa nga tabukon. Kag kung nagasakay ka sa tramline, makaliligaw ang view sa Mount Canlaon gikan diri. Pero mas makalilingaw ang oras nga ila makinot kag ang pangabudlay nga mas mapahapos kung tigayo na ini nga maka-operate. Barbs, at least no dako na ning bulig labi na sa mga manguma naton nga mapadala nila ang ilang produkto didto ya sa Pungsod, Japan. Ni pamatuod gid yan no, nga ang probinsya naton bugana sa mga maayo gid yan nga produce. Laban mga agricultural products, Barbs. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagtatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Nako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, maayong hapon.